Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Humble themselves and pray. If they seek my face and humble themselves and turn from their wicked ways, I will hear from heaven and forgive their sin. I will hear from heaven and heal their land. Lord, heal our land. Father, heal our land. Hear our cry and turn our nation back to you. Lord, heal our land. Hear us, O Lord, and heal our land. Forgive our sin and heal our broken land. Lord, we bow our knee, we humble ourselves and pray. Lord, we seek your face, we humble ourselves and turn from our wicked ways. Father, in your mercy, forgive our sin. Father, in your mercy, come heal our land. Lord, heal our land. Father, heal our land. Hear our cry and turn our nation back to you. Lord, heal our land. Hear us, O Lord, and heal our land. Forgive our sin and heal our broken lands. Lord, heal our land. Father, heal our land. Hear our cry and turn our nation back to you. Lord, heal our land. Hear us, O Lord, and heal our land. Forgive our sin. Mayong hapon naman sa iton mga palangga mga tagpalamati kag kamusta lang sa inyo? Lunes karon nga adlaw kag syempre una man nga adlaw sang edisyon sang This Is My Life
karon iya nga semana, di ba Tita Wilma, kay ti subong Hulyo 6, 2020. Kag ang aton man pagpangamusta sa inyo, although nga makabulubad siyang naman kita sang kabulubog now, pero labay lang pagkatapos batyag naman kita sang kapaang, pero ang kabalaka sa aton mga palanggang nga mga tagpalamati, especially ang mga ara sa aton tag sa kapuluyan sa siningatinion, kay ti sa kapaang aton mabatyagan hindi man mahibaluan, manalithi. Hindi man mahibaluan, may tupa ang ulan. Hindi ta naging naman ni Gary ang aran at sa panahon sa tig-ululan mo, no? Extra careful, magluwas sa aton ginaaway sa karon nga COVID-19. Sa gihapon, kita diri sa Metro Bacolod, ara kita, no? Extended Modified General Community Quarantine. Pati man nga aton sa ni probinsya sang Negros Occidental. Pagti bilog nga pungsod sang Pilipinas, yari pag kita sa idalong sang community quarantine. Ano na lang, kay ti makita gid sa gihapon naton nga padayon nga nagasaka ang mga infected, na ang mga nega-positive sa COVID-19. Yani sa iton man mga palangga nga mga tagpalamati, kita padayon man nga nagapanawagan kag nagapangabay sa tagsa-tagsa padayuno naton ang mga health protocols nga ginapatuman sa aton. Proteksyon na nga aton kaugalingon, buligan man, suportahan man ang aton mga front and backliners. Nga mong nagapanguna sa pagpakig-away sining hindi makita sa aton mga mata, na nga kaaway nga virus nga ini. Ining COVID-19. Gamay lang gid nga update refresh ko lang sa inyo pamensaron. Actually ginhatag man ini kaginan ni Action Dorel sa Action BBB upod kay Action Rex Cantong sa programa ni Action Rex Cantong. Nga diri iya sa aton sa siyudad sang Bacolod may 52 na kita ka kaso sang COVID-19. Na kita nga ari diri hindi kita man maguntat. Kita nga pamilya sa mga infected, palangga ang inyo kaugalingon kag palanggaon man naton sila pahanumdum maghalungkyan ang tagsa-tagsa. Kag sa aton man probinsya sang Negros Occidental, nagasaka man 118 or 118 ang kumpirmado nga kaso sang COVID-19. Ini sa nagkalain-lain nga kabanwahanan kag syudad sang Negros Occidental. Halin sa banwa sang Hinubaan, pakadto sa syudad sang San Carlos. Padayon na nga aton pagpakig-away, kag wala man untat ang mga krimen nga nagakatabo sa aton palibot, na wala na pahuway, na wala na unahon ang aton sini mga otoridad sa nagakatabo sa karon, no? Kag syempre sa palibot man sa aton pungsod Pilipinas ang kabugusan, pila na Tita Wilma? May 44,000 na 44,254 ang konfirmado nga kaso sa coronavirus disease o COVID-19. Kag sa kabugusan sa iton pungsod Pilipinas, Tita Wilma, tinagalabot na pila gani 11,556,788 sa nagkalain-lain nga mga pungsod sa bugos nga kalibutan. Sobra na sa tunga sa milyon ang mga nagkalamatay. 536,776 na ang nagkalamatay nito. Kag dili man sa aton sa Pilipinas, sa nasiling na naton, no? May nagasiling nga pagi ang mode of transmission, no? Ang mode of transmission sang virus nga ini pagi sa aton laway, di ba kung magtapikon diin, mauyatan ka magkadto sa aton baba, sa agi sa mga opening sa aton lawas, makasulod ang virus. Pero ini subong ginakabalakan sa karon sang mga scientist, pinsaron mo ha, base sa pagtuon sang masobra 200 scientists. Nagapati sila iya. Nga kang ginabasihan nila mo nga ang COVID-19 airborne. Amo nang aton halalungan kag kabalakan. Bot silingon kun ang aton pagtinguha subong
may ara pa pagpatumbaya gamay-gamay, kinanglan dublihon, triplihon paginaton ang aton paghatag proteksyon sa aton tag sa kakaugalingon, sa tag sa kamiyembro sa aton pamilya, kag sa aton palibot. Ang hambal gani ni Dr. Anthony Lechon, di ba? Hindi ina dapat pag-ibaliwala. Dapat seryosuhon ina sang tagsa kapumuluyo. Kay hambal niya, mas sobra 200 scientists halin sa nagkalain-lain nga bahin sang kalibutan ang nagsulat sa World Health Organization o kung WHO para nga iduso dira nga i-update gid i-update gid ang guidelines sa COVID-19 bangod sang pagka airborne sang amo nga masakit. Wano say airborne, ano gani? Arang hangin, nagaupod sa hangin. Mahaklo, isa ina sang mode of transmission sa ning COVID-19. Ti wala pa na way pa mabayton sa World Health Organization or hulaton naton kung ano ang sabat sang WHO angot sina. Hambal ni Lechon nagkakahulugan ina nga bisan sa indoor, bot sinin bisan ara ikaw sa sulod, kinahanglan magsuksok ikaw sang mask, proteksyonan ang kaugalingon. Kaya siya mismo siya kaugalingon siya nagapati siya tungod ang scientific paper nila nga ipadala sa World Health Organization nagasiling airborne ang COVID-19. Te ang mangin implikasyon sina, sulito naton, ang implikasyon sina nga dapat doble ang paghalong. Kung ara ka sa public mass transportation, sa mga di pasay nga salakyan, sa mga bus, hahambal niya, doble dapat ang imo face mask. Kinanglan hulag sa gilayon ng aton sa mga local government units, kag kalakip sa nagapanguna nga tikang siguraduhon gid ang pagpabilin sa face mask pagpanghatag kag pagpabilin sang face mask sa aton sininawong, pagpanghatag sang alcohol sa mga residente. Hasta sa masarangan sang aton sining mga LGUs, no? Sa kutob sa masarangan, kag kun ikaw, siya, kamo, kita, makasara. Amat-amaton ginaton himo ina, proteksyon para sa aton. Kagi sa pagigani dugang magluwas pagid sina ang bisan maghagan-hagan man or ang aton gidya paghalong no kun maugalian na naton kag maanad na kita kada hulag tagid ara na gid na iya, di ba? Ugalion na gid lang naton. Himuon na gid lang naton ina nga kabahin sang aton hilimuon adlaw-adlaw. Kagari pagigani hambal sang WHO, sang Department of Health siling nila gin-announce nila mo no ang hambal nila gin-announce sang Florida Department of Health ang confirmation isa pagid ka kaso sang Naegleria fowleri. Ano ning Naegleria fowleri? Isa ini ka microscopic single-celled amoeba. Ining single-celled amoeba nga ini nga Naegleria fowleri makasarang ni siya, masarangan niya sininga wasakon ang utok kag makabigid siya nga makamamatay. Since 1962, may 37 ka reported cases ang amoeba sa Florida, ina na diskubrihan sa Hillsborough County. Ang Naegleria fowleri ini makita ni siya sa mga fresh water. Makita sa mga fresh water, sa sapa, sa suba, di ba? Makita ina. Ginapahanumdum lang sa Department of Health ang mga nagapaligo na tungod may posibilidad nga may amoeba ilabi na sa may mainit nga tubig, di ba? Bisan flowing siya, kaglikawan gid nga makaangkon sang nasal contact sa tubig tungod ang amoeba nagasulod paagi sa ilong. Ilong tiyang alagyan ng nasal passages naton, dira nagaging amoeba. Kag magluwas pa dira. Ang humble man sa DOH, nga pwede man kita nga ma-expose dira tungod ang natipat kon ginakakas ang
barado nga sinus. Ay, gali. Diri gid yang alagyan niya sa ilong te pakadto sa aton tiyan. Gamit lang iya sang kun pwede pa lang nagabukal, pabukalan gid nga tubig, kag pabugnawon, i-distilled o kon sterile water para matinlo iya ang solusyon sang netipat nga ina. Kag hambal man sa Florida DOH, may 143 cases na sang amoeba sa USA, 4 pagid lang iya ang nag-ayo. Kinanglan gid man subong kinanglan katinlo no? Katinlo sa aton ginagawi, katinlo sa aton mga ginakaon, ginainom, kag halong man sa aton mga paggwa kag panglingaw-lingaw, let's say kadto sa mga palaliguan sa mga resort, ang mga nagailig nga tubig sa mga busay. Kung sa mga busay, halina na sa babaw, mo na yung pinaka-pure water nga matinlo, di ba? Pero tiway man sang malain kung maghalong kita. Okay. Ang nasubo pagid sa pihak nga bahin sa aton man, ay hindi ni masubo nga balita tawi para sa aton nga mga motorista, sa aton mga drivers, ang mga kompanya sang langis. Nag-announce sila, may mga pagnubo, no? May rollback sila nga ipatuman sa presyo sang ilang mga produkto. Ang Shell, magapanubo, 65 or 65 centimos nga presyo sa kada litro sang ila produkto nga gasolina. Kag 40 centimos ang buhi naman sa presyo sa kada litro sang kerosene. Sa gas na naton, gasolina kag sa kerosene o kung gaas nga ginagamit naton yan. Ang diesel nga muning pinakamabakal, syempre sa mga dipasahing masalakyan, syempre, no, di ba? Sa mga taxi drivers naton, mga PUVs naton, ay wala isang pagulag sa presyo sang diesel. Muna masubo-subo. Okay. Ang Petrogas nag-announce man, pareho ang amount ng ila panubuon. Ang ano lang, ang diesel lang ang wala iya paghulag. So, mangin effective ini buwas alas 6 ang aga. Ini ang unang rollback sa presyo sa produkto sa petrolyo matapos ang pila kasunod-sunod gid gani. Siyam kasunod-sunod. Siyam kasunod-sunod nga simana nga oil price hike. Hindi man ni makayuhom ka magkapasalamat aton mga driver. Makatawi, makaginhawa madalom lang ini sila. Kag, sige lang, padayon lang kita paninguha. Tagsa sa aton. Pero sa ato naman weather, ang balsa nga aton sa nipag-asa, mabatyagan ang monsoon break sa pungsod. Muna nga ato nabatyagan subong monsoon break. Wala sa mga pag-ulan nga ma-experiensyahan nga dulot sang habagat, kundi easterlies inang mabatyagan naton nga weather system. Partikular na sa silangan nga bahin sang Visayas kag Mindanao. Kag sa weather forecast sang pag-asa karon nga adlaw nabilin nga bahin sang Luzon, mainit, mapaan nga panahon ang ilagi na eksperyensya. Didto may mga pag-ulan-ulan dulot naman ato iya sang thunderstorm. Sini nga hapon o kun karon man sa gabi. Dili naman sa Visayas kag Mindanao, nag-experiensya kita sang mapaa nga panahon, kag mga may pag-ulan man, sini nga hapon, hindi gani karon sa gabi tungod man sa thunderstorms. Sa Mindanao, mas mabaskog iya. Mabaskog ang pagtupa sang ulan. Thunderstorms, posible man, kag sobra 2 ka oras, kag ginapahalog man sila landslides, kag mga pagbaha-baha. Alauna 48, Action Radio Philippine Standard Time, si Tita Wilma magabalik para man sa iton sulat nga pagabasahon sa sini nga hapon. Standby lang pagkatapos sini. Ang Banwa, mabugaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaong kag kasanat. Tinuig na nagligan
pangbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sansan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalagnan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Agapasin banwa, mabugnaw nga hangin nagadapya. Dos Action Radio Philippines Standard Time. Yes, padayon man si Tito Wilma sa This Is My Life. Ang internet na Dr. Alfred Pure Mangustin Tea nga upod ginaton adlaw-adlaw every morning. Siyempre, ini ang may USF Day Seal of Approval. 100% pure mango natural kag 100% organic. For
all the times Sa mga nagaproblema dira sang ila sini migraine ha, na bot silingon kung natakiyon ka mo sa inyo migraine, nagamalfunction ang serotonin sa inyong mga blood vessels. Pero kung kamo nagainom sang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea adlaw-adlaw, yes, ginapahagan-hagan niya kag nagabuligid sa pag-normalize, sa pag-function sang serotonin sa inyong mga kaugatan, ilabi na ang pagkadto sa inyo siniulo, pagkadto sa inyo utok, okay? Yes, isa ka tibag lang ginayadlaw-adlaw. Gamiton mo sa halin sa isa ka tasa nga mainit nga tubig tubtong. Isa ka litro nga mainit nga tubig. Tanan nga miyembro sang pamilya makabenepisyo. Sang kayuhan nga mahaytag sang Dr. Alfred's Pure Mangosteen Tea, syempre, ina mabakal man sa tanan nga Wakong Chinese Drugstore, kag sa tanan man nga The Generics Pharmacy. that only Sa Consuelo Drug sa sulod sang Consuelo Supermart dari sa Lozuriaga Street sa Bacolod. Kag diri naman sa norte nga bahin sa Country Mart Supermarket, Tito Wilma. Pero sa nagaproblema naman sa pagpalanakit sang ila sinilawas, may arthritis sa rayuma o kung kakapoy man, palanakit kag palamuy-puy halin sa likod, pagkato sa hawak kag balikawang, pagkato sa inyo dyan, ang ato naman panyawan lineaments. Ang kay ato sa ni panyawan lineaments, syempre, mo inahalin sa manunggal kay ang panyawan nga word itself is manunggal. Dako ang mahatag niya nga alibyo sa pagpalanakit kag sa inyo man problema sa inyo arthritis kag rayuma. Sakit yan butod-butod namin. Sa pilas pagid basta bag-o na pilas, gadugo hugasan patuluy bala iloy kay makita mo gid. Pwede na mabakal sa nagkalain-lain man nga mga butika dira sa inyo lugar diri sa amon sa siyudad sang Bacolod. Diri sa mga butika sa Tubangan, kag gilid sang Corazon Locsin, Montelibano Memorial Regional Hospital. Pwede natin mabakala ang panyawan din naman diri sa Jax Marketing sa idalom sang Action Radio kay Miss Eva Santo. Panyawan liniment, panyawan herbal capsule, kag ang aton man nga celebrity Kojitsu. Amayong hapon lang na sa Gaupon Senton sa FB Live kag sa ilang mga transistor radio. Mayong hapon lang dira. Ara si Miss Even Heaven, ara man siya Toto Philip Canelon Zagay, mayong hapon. Kay Ma'am Elizabeth Malakagambala, salamat man. Diba, Tita We? Yes. Relax lang ka mo dira. Pero, karon man dugay-dugay, puro pa si platan talang ng aton nga ang aton sining greetings ninyo, damo obligasyon natin kayo. Jutay man nga paghangop halin sa aton. Okay, Tita Wilma, ang aton pagabasahon sa sining nga hapon nga sulat. Dear Tita Wilma, ang kabuhi sang tao napunan sang kalipay, kasadya, kasubo, kasakit, kadalagan, kag kapaslawan. Ang tao mahimo malipay tungod sa kwarta, propiedad, pamilya, espiritual. Sa inyo mga eksperyensya sa kabuhi, kalipay man o kung kasakit, tugutin ninyo ako nga maging kabahin diri. Dear Tita Wilma, ang aton basahon subong halin sa aton sa personal nga messenger. Yes, sa mga nagapadala dira sa ilang mga istorya sa kabuhi sang ila sini mga problema. Problema about love, problema sa inyo dira sulod puluyan sa mga inyo mga friends. Yes, sa nga gusto ninyo pangayuan sa personal nga opinion kag advice ni Tita Wilma, pwede ninyo mapadala sa personal account naton sa Facebook. Basta may Facebook account ka mo, search nyo lang aton personal nga account na Wilma Antupina Sugaton, may send message dira, click nyo lang. Pwede nyo mapadala kay Tita Wilma, kay ako lang ang makabasa sina. Pero pinamat-amat man ni Tita Wilma. Kagang atong sini pagabasahon subong, ginpadala ini sang nagapatawag kay April sang Bacolod City. Ang mensahe ni April sa aton messenger nagasiling,
Day Wilma, maayong adlaw sa imo. Permigid ko nagapamati sa imo, kag napinsaran ko man nga pangayuan advice ang akon problema. Amo ni ang akon account name, pero hindi lang pagbasaha on air ang akon apelyido ay ginsugpo niya gali. Dear Inday Wilma, tawgaling ako kay April, taga Bacolod. Bulagay na kami sang bana ko, mga 25 years na. Kag may asawa na siya. Ang amon bata tatlo kabilog na. Kag may pangabuhi na tanan. Day Wilma, ang problema ko subong. Kay nagkitaay kami, sang migo ko sang una, sang mga dalaga kag soltero pa. May asawa man siya sang una, pero bulagay man sila day. Nangaluyag siya sa akon liwat, kag initanan ginsugid kuman sa mga bata ko. Abi mo lang day, sugot sila nga pamanahon ko, pero nagalibog ang ulo ko, kay basi magbalik ang iya asawa. Day will mapamatian ko gid ang advice mo kay kabay patani nga mabasahan mo man. Thank you so much. Kag more power, God bless. Ang tagpadala, April sang Bacolod City. Okay, kay April sang Bacolod City, sa imo salamat gid. Kag maayong hapon. Sa mga nagpadala sang ila diri mga istorya sa This Is My Life via Messenger. Amat-amat lang ha, kay hindi taman ina sila madululungan tanan. Sige na, pasalamatan ko man ang paghangop kung kay isa ma-message to sa inong sked ko. Siling ko kung basahon ko message ta ka mo. But anyway, salamat gid. Kag sa kay April sang Bacolod City, pila na malawig-lawig naman day, di ba? Malawig-lawig naman nga nagbulagay ka mo. 25 years na, may asawa naman siya. May pangabuhi naman ang inyo tatlo kabilog nga kabataan. O galing, yes, ang migo mo sa mga dalaga kag... ang sa side mo daw wala na ko makita problema. Na kay may other family naman siya. Tapos ang kabataan mo sa iya, may pangabuhi naman ka mo, di ba? Ang aton lang din nakita nga problema is ang imo boyfriend sang dalaga ka pa sa mga huben pa kamo, wala pa kamo sa labton. Ti bulag man siya sa iya sini asawa, na? Tiyan mo nang imo problema kay ti basi bala magbalik ang iya asawa. Amo nang problema basi magbalik ang iya asawa. Kag wala mo man na-mention diri kung may mga kabataan man siya dito, no? Kung malawig naman kag dugay sa ako niya personal ha, sa personal na iyang opinion ni Tita Wilma April, kung madugay na ang ila pagbulagay nga duha. Let's say for example mga 7 to 10 years. Pwede ka na kapangayo iya inang legal advice sa abogado kung anong maayo. Kung siya makasado man sa simbahan, kung Katoliko or ano man nga religious sector, pwede ikaw makapangayo man advice sa ila or suggestion nga kung pwede, ha? Kay ti pangasawon ikaw sang ex mo sang una, no anong maayo. Kay may ara man lang na kung kaisa nga may agreement kamo mo nga hindi na nakapagtublagon, hindi na niya pagtublagon inang lalaki. Kung let's say satisfied naman siya sa iya pangabuhi subong kag wala naman siya plano ngayon kay na problema mo base bala imo paniguro lang ina inday wala sang malain sa nagapaniguro kay kabudlay na nga kun ara ka sa sitwasyon magdesisyon ka kag kun ara ka na sa mo sila nga sitwasyon kag may magtuhaw nga problema kag amo pa paghulag mo tama gid kabudlay mayo nang imo nagapanigurado ikaw sa kun anong dapat mo nga himuon di ba kag istoryahon mo lang inang lalaki, kaya wala mo man di sana mention iya name, na istoryahon mo lang siya. Kung bala, may communication pa siya, o kung nakahibalo siya, kung diin ang iya sini asawa, na? Mangayo siya, kasanagan, na? Mangayo siya kasanagan sa ila relasyon.
bilang nagbulagay na nga mag-asawa. Kag iplastar niya na kay baway takabalo basi kung may other family naman ang iya sini asawa o kung magpasugot man siya ya nga asawahay ka mga duwa ay problema. Wala na day. Do hindi gid man siya mabudlay pero kung ara na inatama gid ka budlay na intindihan ni Tita Wilma imo sa sitwasyon. Okay lang na siya. Na? Kag hambalon mo lang ang lalaki nga ini kung gusto mo gid nga mag-updanay kita, hindi ko gustong may problema nga magatuhaw angot sa imo karelasyon sang una o kung sa imo pamilya sang una. Gusto ko klaruhon para ano bala? Himos. Yes, that's the right term. Himos kag matawhay ang inyo pagpangabuhi. Okay, April, siguro ina lang gid ang matugda ni Tito Wilma sa imo sini sitwasyon. Kayo tiyang imo mga kabataan, full support man, kagusto man nila, namian ko nabla sa mga kabataan nga mo sina mo, nga naka-intyende sa sitwasyon sang ila ginikanan, nga gusto may, ang pareho sa sitwasyon na April, nga gusto magpamanaliwat, magpangasawa liwat, basta wala lang problema sa ila pang idaron nga mga may edad na, di ba? Kay nga wala na iya sila gapangita sang kun ano nga bagay. Ang aton lang dira ginatanaw is ang companionship nga ginatawag. Kung may problema, kung maglain ng pamatsyag, inang may paanggaan or may hibi-hibian ka man bala kung kaisa kung may problema ka sa kabataan mo, nando amo sina. Hindi siling sa kun ano man nga mga bagay. Ti ang kabataan nga naka-intyendi okay lang. Basta nga magkita sang kabataan, maayo nga lalaki or maayo nga babayi, ang pamanahon o kung pangasawon sang ila amay o kung iluy man. Diba? Basta may kisiguro lang, kag maayo lang. Lain naman na ako magsiling nga, nagalagas sa mga amusin niya amo na, kay kwarta lang ginalagas, ang pensyon lang ni Papa ang ginalagas do something amusin na, pero mga anak kinanglan, kung kamo may mga pangabuhi na hatagid kamo consideration sa inyo sa ni mga odds. Kaya nga once nga may mga pangabuhi na kamo, priority ninyo ang inyo man pagpangabuhi. Kag kung kaisa, malipatan ninyo sila. Kung kaisa, talagsa lang ninyo bisitahan nga nagalain ang ilabuo tungod daw hindi na madumduman. Ina mga gamay-gamay lang din yung mga bagay nga atong sinimadumduman. Ha, mga anak? So, sa pangabay man ka-Inday April sa Bacolod City, ang aton manambahan nun nga ginadulot sa imo from Sharon Cuneta. Kahapon lamang narito ang saya. May dalawang puso, daigdig na kay ganda. Sa kanilang mata, magbabanaag pa. Ningning ng Pasimbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati ang namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisap
Aksyon Radyo. Di, kalabas ang lyrics ang ambahan ng Sharon Cuneta kahapon lang. May dumduman nyo lang, no? Sa itong mga young ones, dira? Sa itong mga mama kag papa, tita, or titos nga sa ilatag sa kapuluyan. Bao nga mga anak mo. But anyway, ay nag-message si April sang Bacolod. Siling niya, hindi Wilma, may bata na sila kagang asawa ya ato sa Cavite, may banya naman 5 years na. Oh, wala problema, dear. Mangayo na lang siya pahanugot. Kay ti may pangabuhi man dito gali ang iya asawa, mangayo siya pahanugot nga mga asawa man siya. Para nga malinong kag maayo ang inyo pagsinalayo sa inyo pag-upod kag pagbalay sang panibag-uman nga pamilya. Salamat, Gid. Okay. Napasalamat man siya. Thank you, man. At least may peace of mind ikaw in the April sa Bacolod City. Yes. Ma'am Wilma, ask ko lang, ikaw ba si Wilma Andupin? Mercy Molina Alberio Leones, yes, ma'am. Nga aman. Maria Luz Grijaldo Macunat, mayong hapon. Tito Wilma, good afternoon. Yes. Good afternoon, Tita We. Greet ko lang si Inday Tasha sang Sibukaw. Halin kay Tia Yajing Makalisa. Or Makalisa, no? Lini Jansky Makalisang. Salamat, Gid. Mami Diana Consolacion dere sa may Isabel. Salamat mayong hapon ng dera. Gapamati sa radyo pero gatan-aw pagid sa imo live. Kaya namin ang ko magtan-out. Salamat, Gid. Dear Mami Diana, salamat. Dera man kay Daddy Boy. Diana, no? Kag kay Daddy Boy, kag kay Nanay Dayen, no? Mami Pilar, dira sa inyo. Basta sa mga taga-Isabela, dira mayong hapon. Salamat. Tagalaga Siliana, pagida. Tita Wilma, tamyaw ko gali akong pamilya sa Pinamayan Bukid sa Kawayan, Negros Occidental Family de Lima, Supag, Supag, bisigid sila sa ila, talamnan subo, halong kamo. With matching kiss pa na. Salamat, Gid. Jomalyn de Lima, yes, salamat, Gid, sa imo. Relax lang, anay. Relax lang. Mabalik si Tito Wilma pagkatapos ang pilaman ka mga importante nga mga pahibalo. These ones. Agapasang banwa, mabugnaw nga hangin nagadapya na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaong kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita, may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Patayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Patayon Aksyon Radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Patayon Aksyon Radyo. Bacolod nun kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga
radyo Bacolod man sa gihapon Padayon action radyo Bacolod saludo sa imo Padayon action radyo Salamat kit sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sa ginadampigan Padayon action radyo Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio. Kita ulog na na'y Samsan anong nakalintangan Responsable ang pagbalita Pagdahin na italak na Malasig pero sigurado Aksyon na may dala pagpalangga Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat kit sa pagserbisyo Padayon aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon aksyon radyo Salamat kit sa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod na mensahe Wala sang ginadampigan Padayon aksyon radyo Padayon aksyon radyo Padayon aksyon radyo Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na Alas 2:17 Action Radio Philippine Standard Time. Ato na ni mga kauturon da. Kung kinanglan yung mga fresh flowers dala ay arrangement ara lang sa likod sa Bacolod Bay Center, Ferrero Street ina, ang Jenny and Christine Flower Stand. Ano man nga mga okasyon, ano man nga mga events nga needs ninyo, arrangements sa mga fresh flowers, ara ang Christine or ang Jenny and Christine Flower Stand, pwede ninyo sila mag-contact sa cellphone number 0930-959-2828. Again, 0930-959-2828. Ara si Miss Maymay kag si Tintin. Nga mag-entertain sang inyo sa ni mga palamangkutan. Okay, Tita Wilma, ay gali, kung kinahanglan man ninyo gali, kwarta, kagusto ninyo mag-loan. Ara ang Golden Sand Finance Corporation. Nagabaton sila real estate loan, JSIS, SSS loan, salary loan, track and car loan, whatever. Kung ano gusto nyo nga loan, pwede ka mo maka-inquire, pwede ka mo makatawag sa Golden Sand Finance Corporation, no? Pwede ka mo makabisita, no? Sa ila sini opisina nga nahamtang sa corner LN Agustin Drive and Lopezina Streets, dili sa siyudad sa Bacolod. Pakadto na siya shopping nan. Kung kompletong inyo sa ni mga requirements, ti syempre dasig ang pag-process, dasig man ang pag-approve. Kag hindi ka mo magtahap kay ka very accommodating sa ila iya sa Golden Sand Finance Corporation. Pwede ka mo ka-contact cellphone number 0925-708-8424. Kag may landline man, Tita We, no? 4348788 707-6730. May mga branches man ng Golden Sand Finance Corporation. Sa may Kabangkalan City, may ara man, Victoria City, Silay City, kag sa Bago City.
Tita We, good afternoon. Always gid kami kapamati sa imo mabugnaw nga tingog ba. Makabati ko ka tingog mo, daw ga kalmado ang tingnan. Positive vibes ka gid, salamat gid. Pagwit lang si Mama ko Titing Valencia. Mga kids ko, si Lance, Kisha, Zian, Matthew. God bless imo Tita We. Keep safe. Salamat gid. Jay na Mami Cariolay. Salamat mayong hapon man sa imo. Kaga diraman na ha. Sa Imos Cavite. Keep safe. Day lami Roma Seriritan ba pasensya gid kay aton sa ni oras daw ginalagas. Alas 2:20 Action Radio Philippine Standard Time. Kadtuan tanang ma-share ni Tita We sa inyo nga utan karon nga adlaw. Taweno naman tigululan ano ang damo nga utan subong sa tigululan bisan diin lang tangkong. Ay, lami gid man ang tangkong, di ba? Masiling nila kung sa school pa sa mga kabataan naton kay kung may klase, di ba? Ano subong nga bulan, the tuition month, ba masiling ni mga teachers dala utan ang tangkong hindi gina madula basta tigululan kay ara gina. So, ang tangkong bawo. Sa tanan nga utan, mabakal ang tangkong adlaw-adlaw. Kag dasig pa na iya maubos, ha? Kag kadamo bisan sino nga manugutan indi gid ya madulaan sang ginabaligya nga tangkong, di bala? Ha? Makasiling ka bala nga ang tangkong niya, hindi lang niya in sa mga tao, kundi pati na sa mga manugbaligya, kay kabalo sila ya mo, na? Kabalugid sila ngang ila, ginabaligya nga tangkong, maubos gidayon tubtub maghapon. Tuod na sa mga merkado, dera? Yes, Tita Wilma. Gani, makasiling kaya nga ang tangkong sa mga merkado, always gina siya bag-o. Wala na dadaan. Tanan bag-o nga abot halin sa mga suppliers, halin sa mga uma-uma suppliers. Pero kabalo bala kita nga inang mga tangkong nga mabakal naton sa mga merkado, amo na siya ang Chinese kangkong. Actually, may aragin man native kita nga tangkong, di ba? Kung mangita ta native nga tangkong, kay nami mungguhan native nga tangkong, kay gagmay ang dahon, gagmay ang iya siniugbos, di ba? Ang iya sinilawas, kahit amo na mapula-pula, amo na siya namin ibutang sa munggo. Kaya ko na yung China, amo na galing tawag sa dlagko, ng humok sa kadlagko na sa iya sinilawas, na iya mga sanga-sanga kagdahon. Amo na siya galing Chinese kangkong. Aha! Masiling kita nga daw, wala na nayagi na sa pa, kay kabudlay pangitaon, kag masiling sila tig-atawi ang native. Pero masaburuso, di ba? Unlike sa Chinese nga tangkong, bisan din lang pwede kita makabakal, bisan dahon lang ganito. Subungin na negosyuhan na, di ba? Fried kangkong, gali dahon sang tangkong gina, kung paano ba lang mapa-crunchy, may mga ginamix nga mga ingredients, di ba? Katilaw man kita, kag na-try man natin ina, di ba? Oh, yes, Tita Wilma. Kag, kung lantawon gineton, wala pa yan sa amusin nga klase sang utan sa kasaysayan, sang pagtanom, nga masiling tabala ang supply sang tangkong ko, naghalin pa ni sa Metro Manila, naghalin pa ni sa Masbate, kundi are lang niya sa aton palibot, di ba? Ara lang niya sa iban nga banwa, ara lang niya sa bukid, nagadulhog diri sa aton, amo lang na ikahapos. Kaya nga, kadamo sang matamnan sang tangkong. Ibang nga nag-suggest nga hindi ni siya pwede nga mangin national vegetables. Ina yung balunggay, di ba? Okay. So, ang tangkong gidman. Kag makasiling kita nga hindi lang siya inuglunod sa atong siniutan, di ba? Kung gani na magluto kamo nga may tangkong, dason may pang-aslong, hindi ko na sang may baboy, dason may gabi, masiling maabi ninyo, ang tangkong gali, traditional man nga ginagamit sa pagbulong, kag makabig man siya nga herbal medicine. Ang buds ng tangkong, ang iya na sinilawas, ginatuktok pagkatapos ibutang sa panit bilang bulong sa mga ringworms kag athlete's foot. Ara malang gali, no? Sa nagka-problema sang ila ringworms sang athlete's foot, tuktukon mo lang niya ang lawas ng tangkong kag ihanig sa luto na tawi.
ibutang mo lang sa ringworms mo sa infected area or affected area sa imong skin. Kay ginagamit maina para sa inang nagakahilo na para nga masuka ang hilo. Kinahanglan tunlon mo lang ang duga sang tangkong. Oh, di tangkong juice man di ba? Sa mga ginahilanat pagid. Gina-juice nila ang tangkong kag ipainom sa ginahilanat kay nga nagapanubo ini sang temperature sa aton lawas. Oh, ara naman, dugang naman naton ina nga nahibaluan. Ti kun may honey kada butangan mo ang bata may inom na iya. Na kag ang ginpabukalan pag ginatangkong nami pag gini siya sa hindi makapupo. Sa mga matiga bala magpagwa sa higo sa ilalawas nan. Nami gid ang tangkong green leafy vegetables mo. Amo na balang ginahambalan ton. Kag isa pag gid Tita Wilma sa nagaproblema nga pampurga sa ila kabataan, the best man ang tangkong. Oh, see? Oh, sige nan. Kag sa nag-experience siya, sa mga tao balang nagayalowish nan, pwede ang tangkong. Bulong man sa mga jaundice, kag sa may sakit sa atay. Di ginatunan ganina subong ang tangkong bilang bulong sa mga babayi, balang nga nagabusong, babayi nga nagabusong nga may diabetes. So, nakitaan man nga nami ang resulta, pero ginahulat pagid nga madeklarar nga ang tangkong gali bulong nga pang-away sa diabetes sa mga babae nga nagabusong. Ari pag ang pinaka nami kung hindi ka makatulog na. Kung hindi ka makatulog, feeling mo bala hapaw lang tulog mo perme at di matapos na ng problema mo. Kaya ang pagkaon sang tangkong makahatag sang manami nga pagtulog para sa imo. Sa din imo mabatsyagan nga, relax kagid pagkabugtaw mo sa aga. Tapos na lab, di ba baratong tangkong subong katigululan? Adamo klase pagluto sang tangkong ako ganiya ginalapuhan lang na. Kaya nga asin okay na mo. Okay as damo lang ka klase mo una ton ina kay makabuli. Alas 2:20 shot the Action Radio Philippine Standard Time. Yes, si Tita Wilma magbalik pa para sa ito naman horoscope pagkatapos na ni. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang Reverse Transcription Polymerase Chain Reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng Rapid Antibody-Based Tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise,
kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami sa susunod na video para malaman ang kaibahan ng RT-PCR sa RATs. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na ginagamit upang makonfirm ang sakit na ito. Kaya nitong alamin kung may virus na sa katawan ng isang tao bago pa man lumabas ang sintomas. Kaya naman sa ating expanded testing, RT-PCR ang ginagamit natin ngayon. Hindi ito katulad ng rapid antibody-based tests o RATs na tumutukoy lamang ng antibodies sa katawan. Sino-sino ang kabilang sa expanded testing? Sa expanded testing, ang mga sumusunod na mga tao na may history of travel sa isang lugar na may COVID-19 o nakisalamuha sa taong may COVID-19 ay sasailalim sa RT-PCR test. Una, mga pasyenteng may malubha at kritikal na kalagayan. Ikalawa, mga pasyenteng may edad 60 pataas, pasyenteng mayroong ibang sakit, o mga pasyenteng may maselang pagbubuntis. Ikatlo, mga pasyenteng may bahagyang sintomas. At ikaapat, iba pa nating kababayan at mga healthcare workers na walang sintomas ngunit may travel history o contact. Mayroon na tayong mga laboratorio na kayang gumawa ng RT-PCR sa Luzon, Visayas at Mindanao. Sa kasalukuyan, layunin ng ating gobyerno na tumaas pa ang health system capacity ng bansa upang matest sina lolo, lola, kuya at ate na pasok sa populasyong kailangan ng testing. Ginagawa natin ito upang mabigyan ng tama at agarang atensyong medikal ang mga pasyente at para matukoy ang iba pang tao na nakasalamuha nila. Mahalaga ang pagpapatest sa paglaban sa pandemya, pero mas mahalaga kung mapapanatili ang kalusugan ng ating katawan. Mas mainam kung lalabanan natin to ng sama-sama. Ika nga, prevention is better than cure. Mag-exercise, kumain ng tama, practice cough etiquette, sundin ang 1 meter rule sa physical distancing, maghugas ng kamay, at higit sa lahat, kung maaari ay magstay at home. Samahan kami. Alas 2:32 Action Radio Philippine Standard Time. Tawi pag-greet lang ko da Sinang Nancy Tadiamon. Sakto na, kay John Michael, kay Alwin John, gapamati kami di gakalingaw sa imo program. Sala Carlota, dako nga salamat gid. Ala Carlota Bucruz, okay. 3534, salamat gid sa inyo. Please greet Ma'am Gacho, principal sang Eva J. Montilla National High School, sang Barangay Inayawan, nga panamyaw si Moroy Kubid, thanks gid. 356. Wilma, ga-monitor lang ko di Amelvini alias Ando. Salamat, May. Kay Ma'am Lani Buan, sa Depasque Peace, madamo nga salamat. Kag mayong hapon sa imo dira. Ang aton man pagkapangamusta, keep safe. Diyog lang ko tamyaw sa pinalangga kong asawa nga si Nita Oberos and Candoni from Saldes sang Bacolod City. I get misty. Ba na kung palangga gid sa akong sa Rizal de Morris ang Sumag Bacolod ang gapanamyaw ni Nita Oberos ang kanini. Baba sila na sila 5092. How sweet naman Tita We. Watching from Imus Cavite of Safe to all, yes, paliog tamyaw kay Nanay Asuncion, humboy sa barangay Kabagnaan, naga-monitor gid siya adlaw-adlaw, kag family Siriritan, homeboy, Roma, aboy, Roma, madamo gini salamat. Salamat man sa inyo. Amo na lang na yung imuon daw, kag pasensya gid nga hindi na ton dira karon malabutan ng iban nga mga mensahe, tungod man sa pili neton ka mga obligasyon. Yes, Miss Jane Candido. Kay Miss Jane dira mayong hapon, family ko sa Maaw.
sa Barsibal family and Garusio family. Salamat gid. Kag sa mga drivers, sa Drivers Association sa kilid sa Fairmart sa may Barangay Sumag, kay Pat, kay Alog, kay King Edward, kay Titing. Sakto na, kay Nuno. Titing or Titing. Nataway ang face mask namon diin, or relax lang kamuda kay kalayo. Ari kamuya sa sur. Ano bisita we kapuli sa norte. Amo na hudlay nga siling ko. But anyway, ara na iyang inyo face mask as promised. Kay lapit man lang ko. Kay nanay mo per candido mayong hapon man. Yes, Tita Wilma, ito na Dr. Pinoy, squalene capsule, 100% pure squalene, wala lamod chemical, wala sa malay ni side effects sa aton ikaayong lawas. Halin sa Dr. Pinoy squalene capsule, i-observe ginaton as always ang paggamit sa face mask, nga tabon ang ilong kag baba, kag i-observe man ang social distancing, kag ang katinlo sa aton kaugalingon, pero hindi gid pagkalipatan ang proteksyon kag pagpabaskog sa aton immune system. Dr. Pinoy Squalene Capsule. Ilabi na kung ikaw may ginabatyag kinanglan 3 ka beses sa sulod sa isa ka adlaw, 30 minutos antes ikaw magkaon ang pag-inom sang Dr. Pinoy Squalene Capsule. Pero syempre, maintenance adlaw-adlaw nga pagbugtaw gid sa aga kinahanglan Dr. Pinoy Squalene Capsule. May palaman ko tanon ka reton Dr. Pinoy Hotline 4411299. Ada si Miss Bell nga mag-entertain sa imo palaman ko tanon kag nahamtang man ang Dr. Pinoy Pharma Health Incorporated sa Art District sa may Ilocos, Mandilagan. Mabakalina sa mga butika dito sa inyo tag sa kalugar, available sa tanan nga Sincere Drugstore, Negros Grace Pharmacy kag sa tanan man nga The Generics Pharmacy. Okay, mayong hapon lang dira kay Juliet Hormigos Biendo, mayong hapon sa inyo dira ni Toto Roland. Thank you. Salamat sa pag-upod. Sa mga nagahulat sa ilo zodiac sign para sa aton horoscope karon nga daw. Especially sa mga nag-celebrate sa ilo sini birthday, na happy birthday kay Michael Bilicano. Mike, happy birthday. How young is you? Kay Tuto Michael, happy birthday and belated happy birthday kahapon kay Nang Nori Idhan. Nang Nori, good health lang wish natin as always para baskog pa. And more blessings man sa imo. Kag happy birthday man kay Baby James Dinoy. Karon nga adlaw Baby James, happy birthday. Happy first birthday and happy christening. Christening kay Timunya Gyadungan. Okay, congratulations sa Mama Dear kag Lola kag Lolo. Kag tuwang na ito'n ang unang zodiac sign para sa aton horoscope, ang Cancer. Ang Cancer, mga natao, Hunyo 22 tubtub Hulyo 22. Cancer, hambal sa imong horoscope, kinanglan mangin maalam ka sa paghatag sang buli. Ihatag mo ina sa nagakadapat. Kag halong kagid sa mga tao nga mga manugpakuno-kuno. Likawan mo man nga opdan sang katuntuhan ang maayo nga suwerte nga nagkatabo sa imo kabuhi sa karon. Yes, Cancer, ang natungod sa love life mo, sunda, sambal sa horoscope, sunda ang ginapitik sang imo balatyagon. Aba. 2, 17, 20, 31, kag 37 mga masuwerte mo nga numero, red is your lucky color. Yes, Leo, Hulyo 23, tubtub Agosto 22, ay Leo, karon nga adlaw sunod sa horoscope, likawan mo nga maulamid ka sa kung ano man nga gamo. Kaya nga, malapit kagid sa mga musina nga hitabo karon nga adlaw. Kung may jutay din nga pagbinais-baisay, kinanglan arigluhon mo gid sa gilayon. Mga masuwerte mo man nga mga numero 3, 15, 28, 32, kag 36. Lucky color, tangerine. Sa mga Virgo naman, Agosto 23, tubtub Setiembre 23. Virgo, mas makapaayo kung may tao nga nakahimo sa imo sang sala, patawara siya, pasensya siya, tao lamang, ha? Tungod nga kung mapatawad mo siya, katawhay sang balatyagon ang kabaylo sina sa imo. Mga masuwerte mo man nga mga numero 5, 12, 19, 29, kag 38. Lucky color, royal blue. Sa mga Libre naman,
Yes, Libra, Setyembre 24, tubtub Oktobre 23, Ang kapaslawan nga naagyan mo sa nakaligan mangin leksyon na ato sa imo para hindi na masulit paliwat, ha? Kag tandaan mo, ang imo sini love, mangin honest sa imo today. 5, 20, 30, 42, kag 45 mga maswerte mga numero. Gray is your lucky color. Sa mga Scorpio naman, Oktobre 24, tubtub Nobyembre 22. Mga mabatian, mga wala pulos, mga sugilan ng Scorpio, mga chismis ngayon na, di, pagsapak ka. Kaya nga, imbis nga namin mo adlaw, lunas pa naman subong, gubon nila na. Kung ano yun, suguran mo pa na yun na. Kaya nga, makahatan niya sa imo sang kaayuhan. 6, 12, 18, 31, kag 42, mga maswerte mga numero, lucky color, orange. Kag, yes, Sagittarius, mga maswerte mga Sagittarian na tao, Nobyembre 23, tubtub, Disyembre 21. May maayo ikaw nga informasyon nga makuha karon nga adlaw. Kag abi mo, magabukas iya karon nga adlaw para sa imo ang banas para sa kaayuhan. Mga maswerte mo man nga mga numero 1, 15, 28, 36, kag 44. Lucky color, fuchsia. Relax. Balik pa si Tita Wilma sa dugay naton nga mga zodiac sign pagkatapos ang aton commercial break. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon aksyon radyo. Pagkulunyon kag negosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sa bisan anong ang kahintangan. Responsable ang
Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Action Radio, Bacolod, saludo sa imo. Padayon Action Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, walasang ginadampigan. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Padayon Action Radio. Sa dinami-dami ng usapin ngayon tungkol sa COVID-19, nangingibabaw ang tanong tungkol sa expanded testing. Ano nga ba ang expanded testing? Bago natin sagutin ito, mahalaga munang malaman natin kung ano ang confirmatory test para sa sakit na COVID-19. Ang reverse transcription polymerase chain reaction o RT-PCR ay isang laboratory test na tumutukoy sa mismong virus sa loob ng tao. Ang RT-PCR ang siya lamang test na Old ginagamit anay para sa epektibo nga food supplement para gid sa nagaproblema sang ila diabetes, sang ila hypertension kay syempre madugo mahigkong ila sinirgo, that's why nga nagaproblema gud gusto gid ang epektibo mabaskog nga klase sang food supplement. Xanthone Plus Gold ang pinakamaayo para sa inyo. Kay ini may dugang pa nga extracted nga amarguso, mangustin, balunggay, ahos kag spirulina. So, makasiling ka, pinakamabaskog, pinakamaayo kag pinaka-epektibo nga food supplement sa karon. Xanthone Plus Gold sa inyo mga suki nga mga butika. 14 pesos kag 50 centimos gid lamang. Sa mga nabili naman naton nga mga zodiac sign para sa iton horoscope karon nga adlaw, dali lang gid bala titawe kayo. Happy birthday anay kay Doc Abugwason from CMO Sectoral Office, halin kay Jocelyn Song Comedia. Happy birthday. Kag happy birthday man kay Edwin Consignabia, birthday yaman subong, halin kay Jean Garcia. Kay Brad Edwin hindi kagasa gaano gali Consignabia, gali Consigna. I'm sorry, no? Happy birthday Brad Edwin Consigna from HBBC Man. Thank you, kid. And good afternoon sa inyo. Kag kay Stella Mayher Sahalino, kay Kenneth Ray Alejo, kag sa kay Ritual Zane Abangan. Taga San Enrique Negros Occidental, adlaw-adlaw ko nagapamati sa Action Radio. More power to your show, to your program. Thank you, Gid, no? Yes, Tita Wea. Ari na kita iya sa zodiac sign nga Capricorn. Ang mga Capricorn na tao Disyembre 22 tubtob Enero 19. Capricornian, likawan mo gid nga masilaw ikaw sa ingat sang kwarta. Kay nga mo'y namang rason sang pagnubo sang imo. Yes, maganubo gid yung pagkatao. Ganun hindi ka gid magpadala-dala. Hindi ka magpadala-dala sa material nga butang sa kalibutan. Hindi ta na madalayas pinakakainabuhi. Capricorn, masuwati mo nga mga numero 2, 16, 19, 25, kag 42. Lucky color, yellow. Aquarius, mga nataw Enero 20 tubtub Pebrero 18. Sa mga Aquarian naman, maayo kag matawhay ang imo pamatyagan sa sulod kag sagwasang inyo puluyan. So kung may plano ikaw, ari pagido may plano ka nga magbiyahe, hulat ang husto nga tion para mahatagan mo na katumanan. Hindi pagid ikaw yung makapagusto, Aquarius. Ganyan, relax ha. 3, 14, 20, 23, kag 36, mga masuwati mga numero. White is your lucky color. Pisces, Pebrero 19, tubtub Marso 20. Pisces, paghangop, pagpatawad, amo inang kinahanglan para nga mapadayon mo ang maayo ninyo nga relasyon sa sulod sang puluyan, ang maayo ninyo nga pag-inupdanay. Pisces, sunod sa imo horoscope, halungi ang imo ikaayong lawas. 4,
10, 18, 23, kag 36, mga masuwati mga numero, brown is your lucky color. Sa mga Aries naman, Marso 21, tubtub Abril 19. Kung pwede, hindi ka magmangin conscious sa imo sa ni figure, Aries, baw sa mga babae, kini mo. Ha? Hindi. So, na sa horoscope mo, hindi ka magmangin conscious sa imo figure. Tandaan mo lang, ang may maayos ang kagbubuton, amo ginang dapat mo, himuon, kay nga inagapakita sang imo kaugalingon kag sang imo soul, sang imo espiritu. Maswati mo nga mga numero 4, 12, 24, 27, kag 35. Your lucky color is green. Taurus, Abril 20 to Mayo 20. Taurus, ang kabuhi wala sang kinatuhay, wala kinalaina sa ruweda or wheel nga nagalibot. Gani subong ko nagaantos ka, makatibawas ka kid. Basta, padayon mo lang ang imo pagpaningan. 5, 12, 19, 34, kag 41 mga maswati mga numero, blue is your lucky color. Kag sa katapusan neto nga zodiac sign Gemini, Mayo 21, tubtub Hunyo 21. Wow! May padya nga nagahulat sa imo Gemini tungod sang imo katampad sa trabaho. Abi mo ang imong pinalangga, amo magahatag sa imo inspirasyon sa kabuhi. Of course, Tito Will mo alang-alang sinubi. No? Amo na iya magkahatag inspirasyon sa bisan sino man ang aton mga ginapakamahal sa kabuhi. 7, 13, 26, 38, kag 41 mga maswerte mo nga numero magenta is your lucky color. Okay, nabatian neton ang mas aton sinitag sa ka-zodiac sign para sa aton tag sa ka-horoscope sa karon nga adlaw Lunas na Lunas, Hulyo 6, tuig 2020. Mga balini malo, luto, tabi, apan-apan. Okay. Hulata lang. Eric Moico, salamat mangita tanay sang tangkong bao. Okay, dito we, dito X500 capsule anay para sa aton ano ganito we, para sa complete management sang aton sa liver ko natay. Kag para man sa pagtinlo sang aton natay, syempre dito X500 capsule tungod may detoxifying compound din siya, kag may mga active ingredients man phytochemicals kag ano pag itawe? Antioxidants. Inapangondre naman sa pag-inflame ukon paghubag sang imo atay. So, mintinahon mo adlaw-adlaw DTX 500 capsule. Stay active, healthy, and fit. Kinahanglan mo gidina. Kag, pwede ikaw makabakal sang DTX 500 capsule sa mga butika dira sa inyo tag sa kalugar. Pwede man ikaw makabakal online. Kag mapadulong sa inyo balay, mapadeliver, pwede get. Himoon mo lang, login lang ikaw sa www.kalusuganyan.ph kag kasal araman sa Kalusugan yan Facebook page. Kalusugan yan, ha? Facebook page. Ang authorized online distributors ng DTX 500 capsule among Doc Samaritan Alternative Medicine and Wellness Center kag Klinika di Alternativo Medicine. Balik pa ko. Pagkatapos ang pilaman ka mga importante nga mga pahibalo. Ang Dr. Alfred's Green Co. Agapasumbanwa, mabugnaw na hangin, agadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Inuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita ang dala, inspirasyon, aksyon, radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon, radyo, bakolod, saludo sa imo. Padayon
matian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sa bisan anong nakalintangan. Responsable ang pagbalita, pagdahil na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Radio Philippine Standard Time. Iyon sa ngatong sa pagpangapikabi, of course, supod man ang Dr. Alfred's Black Coffee with Mangosteen with no sugar. Dumdumon lang nato niya. Kung makainom kita gani black coffee, makapanami na sa ngaton mudo, makabatsyag pa kita sa kalipay. Diba? Kaya nagapa-alerto sa aton paminsan ko, nagapapagsik sa aton. Pinakamaayong remedy to fight depression. Tandaan lang ginaton, having 2 cups of black coffee. Siyempre, Dr. Alfred's Black Coffee with Mangosteen with no sugar keeps depression away. Kinahanglan gineto niya. Nanan city kagnan caffeine nga klases ng kape, makasiling ka pa nakapangapi ka na healthy ka pa. Yes. Halal certified kag pwede gid sa aton mga Muslim brothers. Kay makasiguro ikaw nga 100% natural kag 100% organic. Pwede naton mabakalang Dr. Alfred's Black Coffee with Mangosteen with no sugar sa tanan nga mga butika dira sa inyo tag sa kalugar sa tanan man nga wakong Chinese drugstore kag sa tanan nga The Generics Pharmacy. Of ninyo anay si Tito Wilma sa pagpangamuyo dugay-dugay sang orasyo emperata o batok sa coronavirus, pero ang ito na 3 o'clock prayer.
died, Jesus, but the source of life flowed out for souls, and the ocean of mercy opened up for the whole world. O fountain of life, immeasurable divine mercy, cover the whole world and empty yourself out upon us. O blood and water, which flowed out from the heart of Jesus as a fountain of mercy for us, we trust in you. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Holy God, Holy Mighty One, Holy Immortal One, have mercy on us and the whole world. Jesus, King of mercy, we trust in you. Orasyo Imperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga amon amay, kami nagapalapit sa imo, sa amon kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang, batok sa 2019 coronavirus o kon COVID-19, nga nagutas sang kabuhi, kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sa imo grasya, para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya kag ginhalinan sang sini nga virus kag sang balatian nga iya gindala kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila palagaran ang masakiton sin may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado, agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit, kabay ngang ila maayo nga lawas magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak, kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Okay, madamugin ka salamat sa ito mga palanggang mga tagpalamati. Kay Helen Was na good afternoon, dapat ang social responsibilities ang tagsa sa aton permi paminsaron. Wala sang mahimang gobyerno kung kita nagapatumbaya. I agree with you, Ma'am Helen. So thank you, Kian. Kay Travel Check Hampa, salamat man kay Mark Janseva. Gusto po man ni Tita Wilma, pero sad to say na wala. Nagid kita sang panahon, gani kita magapaalam sa iton pagpangalagad sa This Is My Life. Karon nga adlaw, Lunes, Hulyo 6, tuig 2020. Aton Bible verse for today, halin sa Psalm chapter 46 verse 1, it says, God is our refuge and strength, a very present help in trouble. I can't say goodbye. Madamugin salamat sa inyo mga palanggan naton nga mga tagpalamati. Pasensya linggit sa wala naton malabutan nga mga greetings. You're such a part of me.
Was naman, bawi lang si Tita Wilma. So standby na sa iton matahong nga drama, Mensahe sang Paghigugma. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko.